Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa ato na magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw, Miyerkules na kita, Pebrero 10, tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta kamo masuki namon nga matag paramati sa kahanginan nga nagasunod na everyday diri sa mga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Humalin sa aga, tubtobiya sa gabi sa mga Facebook users, amo man sa mga YouTube followers namon. Thank you so much sa inyo sinipadayon nga pagsakdag. Ginaabi-abi ang aton sini nga mga OFW nga mga Ilonggo ara sa abroad. Ginaabi-abi ginaton kamo sa padayon nga pagsunod kag pagsuporta sa tanan nga mga programa sang Aksyon Radio Bacolod. Kag subong man sa mga on-air listeners naton, mga nagamonitor na sa ilang mga transistor radio, kag ang iban nagamonitor man pagi sa ila sini mga monitor sa salakyan. No? Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Aksyon Tayhopon checking in. Aksyon Hotline. Dari sa Aksyon Hotline sa kinaandan tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ang madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga Miyerkules? Riding in tandem strikes again. Aksyon Hotline. Duha ini kasi parado nga kaso, isa sa Negros Occidental kag isa man diri sa syudad sa Bacolod. Sano paihan mauntat kag mahatagan sang kapulisan solusyon ini nga problema. Bangod ang nagagwa subong since last year o nagligad pagani nga mga tinuig mo. Ang katabo nga tikon hinali matsambahan kaya sang riding in tandem, may bulubinlod kaya ay yawer ara kagalakat sa dalan o kung ano man ang ginagawi mo, kung kaisa bisan sulod balay mo pa, ginasulod ka kag ginalutang. Aksyon Hotline.
ang pamangkot sini nano bala ang motibo sining duha ka mga separado nga shooting incident nga nagluntad nga ang involvado ginaligar riding in tandem. Diri sa Bacolod City, sa Police Station number 2, hibaluon tang latest karon nga investigation sang kapulisan bangod magluwas sa isa ang napatay, may napilasan pa. Hibaluon ta ang update, pinagka-latest nga medical bulletin sang biktima. Aksyon Hotline. Pero atong napatay, mo report kagabi isang patrol, gamonitor lang kita siling kunan no ining nagakatabo, ginlagas pa mo. Ginlagas pa sa kakugnan nga portion dira sa reclamation, tibaluon ta dinano ang madalom nga motibo sa krimen. Ano bala ang sala sining nga persona? May kontra bala siya? Nga mo dalang ni ang ginhimo sa iya? Aksyon Hotline. Dira sa syudad sang Silay, may isa man ka persona ang gintero patay. Aksyon Hotline. Hindi man naton luyag nga ngaton balita every morning, tinapunan sang maduguon nga mga balita, pero tianon tabi kung amuning nagagalanabo iya sa palibot sang probinsya. No, diri sa syudad sa Bacolod, ang latest investigation sang kapulisan tutukan in a short while. Aksyon Hotline. Arina sa mga may plano nga mag-inom-inom sa mga restaurant, sa mga hotel. Finally, mayaran na sang opisyal ginpagwa ang syudad sa Bacolod nga executive order si Mayor Bing Leonadia. Dano ining kaundan, sino ba lang pwede, although nagligad, na-discuss na naton initially with the MBCCI Chief Executive Officer, pero suliton lang naton kay basing iban dira, mga video key bars kang iban bala, mga karaoke bars o hindi ka mo balaya lakip diri nga magsige magamubukas dagang magala service ang ilimnon. Aksyon Hotline. Paki-update man kita karon dugay-dugay mga kaaksyon. Kay may salakyan man sang Cadiz City Disaster Risk Reduction Management Office gasunod sa tracking. Bunano man niya kundi ang mga tracking sang tubo ni ang iban nga karga nilang tubo ga wagay-way ga galoy-loy da sa ilas ning nga tracking sa kargadira sa kahas ng salakyan. Way matalupang dan sang driver nga may ginasundan sa kigaulan-ulan. Yawer, aksidente nga nakabunggo, masugat pa kung tani ini sang returning overseas Filipinos or ROF. Ti ang ila destinasyon yung hospital matapos ngayon sila magkabunggo sa sining tracking. Aksyon Hotline. Anong latest sining kag amo na gani siling ko dapat pang dakpon iya mo mga tracking kapin pagid ang iban kundi gabutang sampayhad gabutang sang tabon sa ila sining nga tracking ti kung kaisa nagakalabot pati ang mga stoplight ang mga signal light no ang buli isang ila tracking da mga suga hindi nakitaon. Ti delikado kapin pa kun gabi, kapin pa kun nagatupa-tupang ulan. Aksyon Hotline. No, kung nagatupa ganing ulan, kadelikado gid amo nagakinanglan, ayaw gid magkumpiyansa kung may ginasundan o kung nagatravel kita, kinanglan himutad gid maayo ha kapin pa kun madulom. Aksyon Hotline. Diri sa syudad sa Bacolod ang backtrack registration according sa EOC arat na sa 437,189. May improvement, may ara man. No, sang madamo na nga mga establishmento komersyal nga nagparehistro. Aksyon Hotline. Pero balikan ta ni karon kay do may ara to nagligar ginaproponer nga no backtrack, no entry, ambot na tapos na sa city. Discuss ini kag kun balatugo amo giman ang matabo no kay sa ulihi kun wala ka backtrack ID ti bas hindi ka na pagpasudlon sa mga public places nga mo na ginagamit kapin pagid sa mga mall kun magsulod ikaw. Aksyon Hotline. Pero kinanglanon pinang nagkakaigo nga pagtuon balikan tay na karon dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad
Sa gihapon diri sa Miyerkules nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Feel free nga magpadala sa inyo siling nga mga mensahe. Gamita lamang ang chatroom o kung ang comment section dira sa Facebook. Pwede ka mo dira magkapadala kay dudugay aton inabasahon ang inyo mga mensahe. Aksyon Hotline. Unahon ko lang ang patrol. Update ini parte sa natugluntad nga shooting incident kagabi diri sa area sa Barangay 2. Now, hindi ko mahibaluan na kung ano ining nagakalnabo sa Bacolod. Madamo sa mga unsolved cases, maging panglutang nga nagkalamatay nga until now do hindi gid madakpan ining mga suspect o kung ang mga persona. Ang question tinano ini, may ara gid man grupo, kung may grupo gid man nga nagapamatay diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Ako personally may mga nagaduhol sa aton sugilanon siningla. Amo na ni sila ho. Amo ni mga grupo ding responsable sa pinatyanay di sa Bacolod. Amo lang ako may bulubinlod kami diuhalong ka. Tigaling kay ang problema sini. Amo na bala ang gina-expect sang tawo basta may krimen ara sa kapulisan ang pagsulbar sina. Ang kapulisan na ang aton pamangkuton, nano exactly ang pinaka-latest nila nga investigation? Kay kabalo ka kung wala masulbar ang krimen, naga-reflect ina sa performance kag sa ginahimo sa aton otoridad. Madudang tao, tinano ini, nga away kamo sang magilap dira nga maebidensya nga hindi masulbar ang crime. Tikabudlay niya because peace and order, suliton ko lang, is of everybody's concern. Aksyon Hotline. Luyag tatanan kung tani mangin matawhay. No? Luyag naton kung tani may kalinong. Ari pa kita sa tunga sa pandemic. Kag may mga kaso, insidente yang nagaluluntad, nga may mga pinatyanay. Aksyon Hotline. Tinano iniman, we are calling the attention of the BCPO pagi sa ila pinuno dira. I know nga hindi man magsugot kung tani ining hepe o nagaserve as director sa Bacolod City Police Office. Kabalugid ko nga hindi ni siya luyang nga mo ni matabo nga may mga unsolved cases diri sa Bacolod, pero kung hindi ininila pagpaninguan, tisigi-sige na lang ni. Nga kung inali, may bulubinlod kay mo, mariding in tandem ka, tudas kagit. Aksyon Hotline. Ang mga cases mo thank you, hindi kita magsugot ka muna. Bisan ano pa nga sahi ang background sa isa ka biktima, kabuhi ang ginaistoryahan ta, kag may ara krimen nga nagluntad. Kaya hindi man pwede ang balunta. Base ko nini nga mga grupo. Why man siyang vigilantes di sa Bacolod pasubong? Diba? Why pa man di siya nagpakilala kang nagambal? Ngati kami, mga vigilante group kami, nga mo kami ningga pala pinamatay di sa Bacolod. Oh, kaya may mga cases man, ang kalabanan mabatian naton sa police, may koneksyon sa illegal nga droga, may ara sang personal nga motibo posible sa krimen. Tingnan nga muna bala kay kung ang kontrahan na ilang normal abing persona, ang tendency sina ma-hire ka mo, hindi man ikaw mga mot, sina magpatay ka kontra mo. Aksyon Hotline. Kaya pamangkot sinisan o ayan mo untat. Ang kaso sa pinatyaday nga ginatuga sining riding in tandem suspect. Unahon ta, anong latest nga update sa sining nagluntad dira sa area sa Barangay Idos. Patrol reports. Let's have Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Art, nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 2 led by Police Lieutenant Joben Mugato, ang OIC Chief of Police ang Police Station number 2, as to sa pagkilala sining duha ka unidentified motor riding cycle suspect. And sunod sa aksyon Art nga resulta diri sa kamatayon man ni Salvador Regalado, kag residente ni siya Aksyon Arts nga Purok Lampirong, Barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod, matapos ini gagintero kagabi. Actually sunod diri kay Mugato nga dead on arrival na ang ining biktima
sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital basis sa deklarasyon sa doktor mga alas 9:36 ang takna kagabi. Ining si Badong o kung si Salvador Regalado Aksyon na Art nakaangkon sang malubha nga pilas duha sa iya sini nga dughan. May pilas sa nawala nga bahin sang iya sini nga kamot kag nawala nga bahin sang iya sini nga tiil. Samtang padayon man karon nga ginabulong ang ining nasa labat Aksyon na Art sa paggalutang kagabi inibigin kilala kay Glomer Paampag 40 anyos taga Pasay City ni siya dito sa Iloilo kag matapos man nga nakaangkon sang pilas sa kilid nga bahin sang iya nga lawas. Actually sa kilid sang iya siningatyan Aksyon na Art nagalapos man no sa iya sining nga likod nga lawas. Sunod diri kaya Mugato Aksyon na Art ongoing ang ila sining nga investigasyon as to sa motibo but initial nga motive nga natiruhan ang ini nga biktima samtang yara sa gwa bala sang kalan-an malapit sa daan smoke and emission test bala sa may Bredco Dampi. Ang motive diri Aksyon na Art is ginatutukan nila is illegal drugs. Ikaduha ang pagsakit sang sining nga biktima sa iya live-in partner. Tinalikdan nga adlaw matapos nga nagpa-record ang iya sining nga live-in partner against diri kay Badong nga suno sa aligasyon ini siya ang ginsakit Aksyon Art ni Badong. And ongoing pa man ang investigation nila diri Amo ni si Badong ang napatay. Sir, si Salvador alias Badong Regalado. Okay. Oo, and ining sa karon Aksyon na Art ginsugo pa ni o kuna iya ginpangabay ang iya investigador nga liwat kadtuan sa ospital inin si Glomer Paampag as to sa pinaka-latest medical bulletin matapos nga suno sa informasyon nga nabaton sini medyo critical man ang ang sini Aksyon Art ang ining nga biktima matapos nga una man gindangat kagabi diri man sa regional hospital. Pero Aksyon Alvin, no? Balikan na lang bladyo tayong istorya sini kay ang pagbati ko gabi sa report sa patrol, dugin lagas pa ni siya while nga palagyo ini siya mo, may ara li nagsanay pa ng tabo. Dason ining yan ang napilasan, nasa labat lang gindi siya. Correct, Aksyon na Art, nasa labat lang ini siya. While ang ining biktima nga si Regalado, isa sa ang ining napatay nga si Regalado yara sa Sagwa Abi sa isa kakalan-an malapit dira sa daan balang smoke and emission test sa may Bredco Aksyon na Art. Okay. And diri samtang katindo ginpalapitan sang duha ka motorcycle riding suspect kaga diri nga una gintero nagtingwa pagit Aksyon Art ang iniga biktima suno kay Regalado nga makapalagyo padulong sa isa ka kakugunan bala o kon sa kahilamunan na that is why nga ginlagas pa kag dito Aksyon na Art ini siya ang gintero kag insured daw finishing bala Aksyon na Art. Grabe no. Diba kun mo na can you imagine kun amo man na ang rason butang ta pa may gapanakit siya sa iya sini ano to sawaya live-in partner Aksyon na live-in partner yati pero mura bla ang pamagis pagpatay sa iya nga amo gina gani man muna Aksyon na Art mao ning isa sa mga ginalantaw man sa mga pulisan sa karon that is why nga nagapadayon ang sining investigation as to sa identity sining duha ka mga suspect Aksyon na Art. Ding kakita sina may lang kay kabay patani maka-recover niyang nasa labat ni nga tawo ni. Gani man makakabay pa nga maka-recover kay liwat niya ni ginsug Aksyon Art kasi as to sa pinaka-latest kagina sa aton sini pagpakig-angot kay Mulato din suno sa iya Aksyon na Art nga iya gilayon nga pag suguon nga iya sining investigador to check sa pinaka-latest medical bulletin sang sining biktima nga si Glomer Paampag. Ari Aksyon na Art ang pahayag ni Police Lieutenant Joben Mulato. Nagabaton man kita sa mga report ng ining biktima nagabaligya ini pang ginadumilian nga droga sang nagligad nga gabi ang iyan nga live-in na kadto sa police station reklamo ini nga ginsakit ni Salvador ni Regalado pero sa subong
sige patuloy ang investigasyon para sa identity sa mga suspect. May panggid man, may isang drugs. So, Initial motive, sir, agin lutang inisang motorcycle riding suspect, sir. duha ang kaagulo atong ginaimbestigaran sini. Pagbaligya sang drugs o kung parte sa iya pagsakit sang iyang nag-live-in. Kamusta si Glomer, sir? Kamusta na siya? In-advise natin ng atong investigator no kay hindi man kita limitado ang pagsulod natin dito sa ospital. Follow-upan niya subong ang status ni sang ikadua na biktima natin. But as to sa iyang medical bulletin? Kagabi no magsang pagkadto namon dito ang advice ang kwando medyo critical ni ang atong nga isa pang biktima. Pero try natin yung follow-up subong para mabala natin ang status nito. Ato ni hibaloan karon aksyon na art as to sa pinaka-latest medical bulletin abi ni Paampag. Ano to nga armas, Aksyon Alvin, naging gamit? Yes, as initial action na art caliber 45 pero subject for ballistic, no? Ang caliber 45, kundi high-powered na siya yung armas mo? Yes, action na art. Hindi mo na yung mahigo ka na, hindi ka man siguro pagpa... Huya ka na magbangon eh. Ikapin pa kung patal ang pilas mo. Karon paano ko pakbangon na? Di man, amo na ang isa sa pinaka-ginalantaw karon no, sa mga kapulisan. Pila ganing pilas ni sa napatay? Ang pila sa napatay action art actually apat, no? Duha sa dughan, isa sa nawala nga bahin sang iya kamot, kag isa sa tiil. Diba, kung mo na apat gid ang pilas nga lang kon ka biktima? Oo, to and through na rather naglapos, no? Meaning naglapos gid sa lawas aksyon na art matapos nga nakaangkon sang pilas ining biktima nga si Salvador aksyon na art. Okay. Hindi man na reason. Halimbawa, butang tapat may background, may history nga posible ini siya connected sa illegal drug activities or whatsoever. Nga mambal ka na, may na lang da. Total, may record ba sa drugs? Doon mo na bla? Oo, dapat dumduman man nila aksyon na art nga lain naman sa karon. Ati may hustisya man o galing kay tabo aksyon na art. It seems nga duha. Pero na lang, no, ay kakatalupangod. Puro na lang motor riding suspect. Amo na gani, kung motorcycle riding suspect, kung riding in tandem ang mag-igo sa imo, ano na lang gali, mambal na ta, bayan na lang da, thank you na lang eh. Amo na aksyon na art ang kalabanan, basta motorcycle riding suspect. Ako Aksyon Alvin, with due respect sa kapulisan, grabe ni ang akon kuan sa ila, no? Ang akon pagsalig sa pulista because number one, ang mga pulis na to, hindi man ni superheroes mo. Nga kung may matabo nga insidente, outright may baluan nila nga sinangat tiyempo may matabo nga insidente. Pero galing ti, basta may crime, kamo gid sukton, ikagbamangkuton ka tao, tinano na to, ano tabo sa sining insidente o kon krimen? Oo. Na Ati amo ni karon ang balantayan man action art as to may sila'y pangadaan to. Why gid nagasabat si Major Pondevilla? Sa syudad sang sila gintingwaan kun tani nato no para pakakuha kita sa pinaka-latest naman sa paggalutang diri kay Ronald Swating dito sa Purok Zone 5 Mambulak syudad sang Silay just so happen nga posible busy si Police Major Rolly Pondevilla. Okay. Even ang iya sining deputy no si Police Lieutenant Quarry. Medyo busy lamang sila action art kay gatawag kita kagina and by gid ka sabat no or kinakadtuan or for follow up operation sang sininga natabo man nga shooting incident kahapon nga adlaw dito sa area sang Mambulak Silay action art. Sige. Ito report sang patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Now, hibaloon ta karon dos pulis. Nanogid ang instruction diri sa BCPO director ta. Now, kag nano reaksyon sa mga city officials ta diri inatutukan, tatlo lang niya, mabalik kita after this. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:30 na. Naubalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ibalikan ta ang ining parte sa natabo no nga insidente dira sa may area sa Barangay 2. Kay although siling ko na tiyak ka pulis niya obligasyon unang to solve the crime no. Importante na nga masulbar ini sang pulis ngang ila investigation mapadasig man. Ako lang diri ti amo ni bala kada adlaw yan ano ini. Kung may hinali, may patyon, diri kayo kada simana, do way gauntat ang pinatyanay. Ang krimen di tani mapulong, no? Ang krimen hindi naton mapunggan, pwede na siya matabo any time of the day. Aksyon Hotline. Pero masubo sina kung ang isa ka krimen nga hindi masulbar sang mga otoridad. No, kay ga-reflect na siya nasiling ko na. Bisan pambalo na ton tinanutabi kay no damo problema, may mga reason gid man nga ang isa ka tawo ti posible may mga nagadumot sa iya pero amo na bala ang isa ka sitwasyon ang tawo subong sa tutuod lang tao do gambal naman lang tao okay lang ano na kay may mga kuan giman sila no may mga cases na sila mo o nagluintra kada imo sa mo na mo galing tindi kita magsugot nga muna. No? Because, kalain kalain. Kabalo ka ini nga balita, hindi lang maning nga siling drila sa Bacolod. Makalabot ni siya because advance ang technology, mabalita ni siya even sa Guasan, Pilipinas. Di ang mga nag-monitor tumahambal ay nano ng tabo sa Bacolod City. Isa ka lugar nga gina-expect naton mangin matawhay. No? Ang sitwasyon kung tani, while nga nag-away kita sa pandemic, wise ang kriminalidad, pero subong yun nangin madata pa. Aksyon Hotline. Diba noon tayo na, no? Sa aton mga city officials, ano matabo sini? I-try to si Vice Mayor Elcid ko na lang alang si Councilor Al Victor Espino as the chairman of the police matter diri sa Bacolod. Because si Vice Mayor Elcid ara man nagapungko dira mo sa Peace and Order Council sang city nga tani ma-raise siya man ini nga isyo kag ini nga bagay ini nga concern sa kay chief sang BCPO no sa BCPO director naton no kay ang ako lang di mo ni tinano na lang niya karon ini ang mga riding in tandem daga pinaggusto lang ni ano man nga mga klase tao yaman. Online sa Hotline. Online sa Hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Ngayong aga, gid siyang hapon sa Parlamento. Salamat gid sa time, Vice. Kuhaan talang ka imo reaction kay siling ko na ano niya man, riding in tandem, dason ang crime sa Bacolod, bala, although, ti ang crime siling ko na, hindi tani mapulong, hindi, wa isa magkapugong sini, unless, yung pulis ta, masolve nila ang every crime nga nagaluntad.
Tigabi may ginlutang naman di may linagsanay pa may nasalabat pa yung driver nga taga Iloilo. Yes, ma-actual ako ako nga pagtilaw sa atong kapulisan ang crime solution. Nagsapa man lang ng aton crime rate sa Bacolod diri Aksyon Art because ang drug problem, no? Maybe siyang even dinatang palayo, no? 5 years, 10 years, 20 years ago, though, very peaceful ang aton syudad o kung ang aton nasyon, no? Ang aton probinsya. Siyang una niya, baka may mapatay din nga amo nga klase, dako na nga issue. But subong daw anywhere, mas kinidiin lang ni Ara. Tungod may mga wars, no? Between sa mga drug related cases. Aksyon Art, kita mo inahanggol, no? Ang consider natin rivalry. Sana nga pinabuhay. Sana man na na siya ang pagtilaw sa kapulisan ang crime solution na mapinpoint na ton ang culprit. So, magkapabilin nga kung wala siyang crime solution, magkapabilin sa publiko ang spekulasyon. O kung ang pagduwa-duha o kung ang kanya-kanyang theory. Even sa pamilya, no? Magkapabilin nga pala mangkutan nun. So, mas marami na makapokus ang ating kapulisan sa crime solution. Ang problema man Aksyon Art kay ang mga witnesses, very important ang witnesses So may kakulba man, hindi man mag-witness. Oo. So budlay ang krimen, budlay ni sulbaron mo. And magluwas lang gid kung ang kriminal mag-ako. Yes. Kung wala siyang kung hindi mag-ako ang kriminal, ang witnesses amo ang pinaka-importante. So, amo ina ang kabudlayan man siyang kapulisan naton sa pagsolbar sa krimen kung wala siyang witnesses. Pero kung amo ning sitwasyon i-advise, possibly, pag-meeting ka mo siguro sa Peace and Order Council, basi liwat yun yung matandog kag mapakayuan sang update sa kay Colonel Quandra Placido. Yes, Aksyon Art, mag-meeting sa Peace and Order Council ang aton, hindi lang aton PNP, ang aton Philippine Army, nag-report niya sila siyang aton Peace and Order situation sa siyudad sa Bacolod. Ang tanan nga siya, Aksyon Art, nag-report sila. So, mabalaan natin ang efficiency ng crime solution. Even ang aton Department of Justice, no? May si ang aton Chief Prosecutor si Fiscal Ditsing siya ginadaga-attend. Kaya nga aton lang gina-expect nga hopefully mapauntat na ni. Kung may arang iman magkrimen nga maluntad, at least may matumod nga suspect kag mapasakaan kaso gidla kay umaga mo ni basi bla sa ulihi ma-charge ka lang sa tugon-tugon kunali sa aton pamilya bla matabo bla baysaw. Yes, the Action Artist liton taton ang witnesses amo nang importante gidura. Yes. Na kung kita kung nakakita kita krimen kung konsensya naton na mag-witness kita. Kung anong ato na kitaan. Okay. But then kung kisati mo nang ang witnesses, so kultaan man mag-witness dira, dahil basi balikan man ang pamilya. So, bagay. Ang protection nila. So, even ang atong protection program na iya ka gobyerno, dito questionable man.
So, kung daan man ang tao mga witness sa mga krimen nagkatabo na rin. So, hindi kakuha ustisya ang victim. Kung mo na siya pwede. So, isa ini sa mga challenge karon sa aton BCP on chief rin sa TayhoponNo Placido. Aha. Sige, wala tontay na. Pero, Vice, maliso lang ko very quickly kay because last time pag-interview sa imo atong parte sa executive order na officially ginpagawa sa mayor on kuan bala sa sining liquor ban, no? Nga partially sa mong itugutan na may ara na executive order, in fact ang ginpagawa sa mayor, I know nga may kopya ka naman. At least official na ining may ara na ginaalaw pero hindi tanan, no? Halimbawa, mga video key bars, hindi pa ni pwede gyapon. Yes, correct na action art kay under sa omnibus guidelines, especially sa omnibus guidelines mandok sa nasyonal. Kung ang imo negosyo, ang main business mo is serving liquor, hindi ka din pwede. Okay. Hindi na mga quarantine status. So, sino yung mga businesses nga ang main business niya is serving liquor. Amo siya mga bars, karaoke bars, hindi din pwede. We are talking action art siyang isa puro ka 5,000 na empleyado siyang aton mga hotels and restaurants. Ang aton hotels, why na sila guest mo? But ang restaurant nila open. So, especially those na businesses action art na nag-arkila. So, imaginon mo kung ang additional income nila by serving liquor. And inidiklabanan nila inom action art, past the time niya mo, while nagahulat ka pala sa imo order ng panyapon. Okay. Pinainom na sila wine. Beer. But after dinner, fully is na yan. Babe ka mo sa asawa mo, may pamilya ka mo tara. So makatugang ni siya income sa mga negosyante na ton. At the same time, makaiban sa nila losses. Okay. Makatugang ni rental nila kasi ginansiyanay na mag-60 pesos ang imong lights dirang ginansya mo, pulo mo. Sa pesos. And we are also considering some employment na problema action art. Kaya kung magsigin siya, damida mo pag-negosyo nga manira, and imagine mo lang mag-5,000 ka lang sa empleyado, mawad-ano bra. Times 5 ka lang, 5,000 ina katao ang mawad-an pagkaon. So, masaka ng mo krimen, unemployment mo saka, krimen mo saka, poverty mo saka. So, ang desisyon ni Mayor, sila 1 ta 2 ka semana. And ang ginayo naton sa mga negosyante, sila nga pulis ang ilang ranks. Okay. Ang buat sinimon, isituit mo da nga ang social distancing na implementar mo. Kaya kung ara ikaw sa restaurant, wala ka na nagamasi, kaya makaon ka mo. Gani man. So, ayo ni Mayor, may strictly implement man lang ang social distancing. Okay. And ang backtrack dahil ang kaso may positive, mag-trace natin dayon dasig kag ma-isolate ang nalatlan. So, siling ni Mayor, testingan ta 2 semana kung magsakan cases, diba? Unpat naman tayo. Galing tayo muna sa in 2 weeks time, kinanglan siguro halong kita gyapon na. Bisan gintugutan ni pagi executive order, hindi lang paghalugan ang protocol, kag hindi balay ng ang thinking tabla kung kaisa vice nga nagatuman lang kita sang health protocol for the sake nga masuksok ka face mask kung may ara otoridad, no? Masuksok ka face shield kung may ara ka makita nga manugdakop, pero kung bisan lara ka sa public places, kung nakita mga way man ang tao dara ka suluksok, okay man lang isimo way man di manugdakop, hindi man ta magsunod, pero dapat be responsible kita sini. Yes, action art kay kuan siya, give and take nimo.
i-allow ka namon ma-open provided follow ka protocol. Okay. Ayon kong task force disiplina, na may system kami, may gapang-gapi action art nga remind sa mga business owners. May gina, nga inablang di sila magkumpiyansa, silingyati, bisan gabi, ang task force disiplina, galibot, para at least makita naton nga inang dumanad, blas lang, nga mayara sila makita, nga bisan gabi, may mga manugdakop kung why kayo mo gasunod. Well, yes, correct na siya. Kasi para man ni sa ilang negosyo, bulit sa ilang negosyo. Kasi kung nabantugan ka na karoon nga nagdamo-damo na cases ang imo customers na hindi ka na patusod lang. Correct. Or iba, left naman kuha naman ni Mayor ang lead korban, mostly what, apektado ka man. So, buligay ka. Alas 8:45 na. Aksyon Hotline. Kamo na, no, kay kumo may hara na executive order nga ginpagawa ang alkalde, it doesn't follow nga kalipatan ta na as if nga tiway na ni ang COVID. So, rig-advise na ito ng linya naton. Yes, action art, mo ni siya shared responsibility, buligay kita para kabangon ang aton ekonomiya. So, Yes, kapay Vice. pa nga ang gapamati, dira tanan nga mga businesses nga gin-serve sang lekor, nga gin-allow na ni Mayor, pero talihog. Do your part. Sige. On that note, Vice, salamat gid sa imo sininga time. Good morning. Yes, thank you, Gid. Halong Gid. Action art, God bless. Aksyon Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran, so hopefully dra sa Peace and Order Council, matalakay ini, maplastar ini sa insakto nga perspektibo, makuhaan commitment ang pulis, tinano ini. Di nang intel works na tunda, di na to mga intelligence people na ton nga mag-monitor, no, sining mga cases kag kun balanano ini manano tabo sa Bacolod, may aray diri vigilante. Daway man ay nga balita. Probablemente, ang uso subong riding in tandem, no? Masakay sa motor, tabuan pagid subong nga may-ari kita nga daan, yado nilbar nga inapatuman nga health protocol, nga obligado ang tao magsuksok face mask, may face shield, ti ko may helmet, padakro, paano mo kinalahon, abi naman? Kay bisan amigo mo gani sa dugay nga tiyempo, kung nanali magsuksok jacket, kag lain nga motor sakyan niya, bisan ano nga pamito sa imo, hindi ka kilala mo. Aksyon Hotline. Kayan pa mo ni, sulantawon ta, no? Kabay pa, si Colonel Placido, sa BCPO, Sir, ano nang sarang tamay mo sini? Because damo sa unsolved cases sa Bacolod, gina-expect sa publiko nga mahatagan sang solusyon. No, masolbar ang krimen, matagan hustisya ang biktima. No, tibisan ano pa ng background niya? Kay kung may krimen, karon kung nga malain ang record ka tao, okay na lang na. No, nga patyon ka lang dito, kundi dulaon ta lang ning korte, dulaon ta lang ni ang due process of the law. O kag ini mga kriminal ang tawag sila kay bisan may ara kagid liability nga bisan patyon mo ya gani ang tawo nga may sala sa imo, hindi niya kay warrant nga patyon mo siya kay may sala siya nga na-committer sa komunidad, no? May krimen kagid niya nga sa labton Aksyon Hotline. Ikabay pa ang pulis, no? Sir, ining aton liwat ning nga pamukaw sa inyo. Now, why kita nag-aboy sa negatibo nga kung ano man komentaryo, kundi this is a challenge sa BCPO kung paano ininila masolbar ang krimen. Aksyon Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Philippine Standard Time, alas 9:03 na. Oy, ngagawon ko lang nibasa na yung mga mensahe nga padala nyo karon iyang aga kay Sir Joval Trinidad. Silingya, good morning. Monitor lang ko diya. Great lang ko no, avid listeners, families,
Trinidad Sustento, Talidong, Ramos, Puyugaw, and Sarmiento family sa San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City. More power, gamonitor sila paagi sa transistor radio. Salamat gida. No, sa kay Rofi Libran. No, good morning, Mandra. May lang nga pag-monitor, nagpadala ini siya paagi sa messenger. Ayos. Ang iban pagin nga maminsahe kay amat-amat tunta lang ni kay ang iban abido kahinay pa mag sinulo do. Araman si Jonah Palier, Tita Jonah, morning. Sa noong pauli mo diri sa Pilipinas. Marisa Calupes Panisales, Madam Karen Tanlangit, kay paring Eddie Lumugdam, good morning. Araman si Franco Villanueva Osorio, Kim Siastres Ilichikon, Franco Villanueva Osorio, nabasa ko na nagalya. Sige. Thank you, Gid. Ang iban nga minsay si Melchor Baroca Rombines. Good morning man kay Armando Saison Guevara. Good morning, monitoring lang kami. Salamat gid sa imo, Virgie Olpinda. Sa Celine Holmes, thank you man sa imo. Siling ni Sir Alex Monteza niya, Sir Art, ang tanan nga klase sang motor ipang-regulate sang LTO. Butangan nila tatak, reflector, seal nga sila lang makakita, makadetect para sa pagmonitor sang tanan nga gadalagan nga motorsiklo. Nga may angkas. Dira dapat focus kung safety naman lang. Gid ang ila objective, bulig sila sa kapulisan ta sa pagtapna sang krimen kaangay sang linot hanganay. Valencia Kenneth, good morning. Baw nga pita dason Sir Kenneth. Labay lang ko to no, inang day off naton Tuesday kag Sunday no. Kativer, good morning. Araman si Nunoy Tahunes, good morning, listening from Purok Sirisa, Barangay Uringao, Kabankalan City. God bless you always. Thank you. Araman ga monitor si Vanessa. Ano ning apelyido yaman? Lena. There. Sige. Richard De Riquito. Aksyon, good morning. Basta riding maan solve, wala gida may mo mga migota. Gali. Rosmar Ablagon, sang San Jose, Sipalay City, nagamonitor man. Salamat. Araman si Banoy Bahandi. Banoy, morning. Thank you, Gid, sa pag-monitor karon nga aga. Uy, ang mga taga-OTTG nga mga members naton, mga taxi drivers, good morning dira sa inyo. Thank you for listening. Mga Operation Tulong Task Group nga mga miyembro sa Aksyon Radio. Salamat. Legay Villaris Achivar. Harapan siya. Gamonitor man Alex Montesa. Nagasupog ang mga gabunan tungod sa mga covers ang ila mga nawong. May helmet na, may face mask pa. Nakabunit pa. Plus nga wala plaka ka LTO. Ay, kalain. Ang mga motor nila. Kagdiin na to ang no angkas policy, sir. Ano lang to display? Kaangay sa mga checkpoint within the city from border to border. Galingin kakas naman to kay actually purpose to during the time lang yung agin patuman kagin paidalom ang city mo under sa istriktong protocol. Kay Inday Ivy Nicole Tikot Pagunsan, morning dara. Kay Tito Efren Galibaw, hidlaw mo kay Papsi niya. Aras Mayor, baw subo-subo maning kadis to nga si DRR mo kay masugat panitan ni Car OF nila. Disgrasya man to yaman. Online sa Hotline. Dugangan ko lang dulugay ng inyong mga mensahe. Joining us this morning is Mayor Salvador Escalante of Cadiz City. Mayor, good morning. Good morning. Good morning. Good morning sa ato taga-Palamati sa buong Aksyon. Salamat, Kid Mayor. Nagtawag ko si mo kayo na ba nakita kong balita ni sing ko ka malas man to yasang imo mga
kuan dira personnel sa CDRRI mo nga masugatan ni ROF to na nung tabo sa to mayor kag nanong latest subong status nila. Well, actually, yes, kagabi, no, mga around 9, mga oras, no, mga natabo. Lapit man lang dito sa amang lagi. Yung kagabi, pwede kinagulan. Natay na niya, di uro ba na sugata, kinagulan. Dasun may mga truck man na ara, si kadalan, no, tanan na wala ara. Wala stoplight, wala early warning. At mga tanong na wala kasi legal mo backup light. So mo lang disgrasya rin ginatawag, no? And nanawin na sa mga driver sa passenger, convoy niya na siya lagi napuruhan, no? Okay. Ang kuwanan niya ang salakyan, siguro, I don't know, but I think matotal to siguro ang salakyan, ilog ginatubangan. Pero ang importanteng tao, scratches, ang passenger, may fracture. Fracture? Oo. Noon at 12 midnight kagabi. Okay. Oo. Ado ga fade out ka dula-dula. Ga-travel ka mayor? Balik kayo sa biyado. Mayor, sorry gid nagaka-fade out ang imo signal. Kung mo, okay. Basi ka travel ka. Pero okay naman sa mong status nila, Mayor. Yes, ako lang ang passenger, actually, at nakuhan man, may fracture yung femur, pero okay naman, transfer lang sa private hospital para siguro makas or whatever. Okay, kita ko to siya ko ba, ang unahan sang ambulance to siya, Mayor, ninyo, no? Actually, hindi na siya ambulance, daw mga van na siya. Van na siya? Actually, na van, iyan naka-SP. Yung mga van, iya ka SP, iya ka City Mayor, iya ka Tourism, in pang-recall ko na tanan, kagibutang sa DRRM, kaya mo nang nasugat ng aton LSIs ng ROF. Okay. So, ang destinasyon nila kung tani, pa airport, gali? Airport to, masugat to ROF sa Bacolod, sa airport. Ay, sos. Ito bali gin-augment na lang o may lain na lang ang salakyan ginpakadto to? Well, lain na lang ang take over na delay gini kadali kasi siyempre nagsalaman ng DRM tanan kay ma-rescue to kaya na kuan pa to wala pa to ma-extract na yun ang passenger na yung passenger dito na ipit sa dashboard. Amo to na dugayan pa almost an hour to nila na maniobra para makuha. Oh, grabe. So, ano ang imo advisory man, especially sa mga tracking na nagalalabay ang mga kay kuno ato ang initial investigation sa pulis, gano natabunan tong iyang mga light sa likod, dati light niya kag makuan nakubiran katubulo mo tong hindi kuno kitaon mayo. Wala kon kargado kay truck ba, hindi na makita, labi na gid sa mga yapukan kag maulanan, galutak, no? Anyway, kabalo kami nangyari yung patrol. Okay. And then ang highway panawag na monitoring operation. Hindi, subong simple yung sako mantanan napabayaan, no? And labi naging kagabi, kunting ulan, wala gisa ga-operate sa mga muna panahon. Okay. Wala ito, no? Amo nang natawag na aksidente, atong sinisiguro, reminder lang sa mga planters na to, mga truckers na haulers na to na ang obligasyon, obligaron Manila kasi kung guys and property at stake, yung labi na subong masugat na ito tanya ROF kaya mo nung natabo siya so wala plan hindi ba taka pamasol kaya aksidente siya an accident but avoidable tan. Sige. So, in a way, Mayor, salamat kisa time, no? Pasensya kisa disturbo sa imo da halong gid per may Mayor. Okay, thank you sa atong pagpalamatin na yung aga sa tanan. Aksyon Hotline! Subo-subo, manikiti, siyempre, ang ginatingwaan man to tani sang mga on-board bala, no, sang Cadiz City, DRRI mo, nga mahingagaw patutani kadto mo sa airport, makuha sang ila sining ROF, Returning Overseas Filipino, nga nagabot, tiyang protokol amo na sugaton sang sugaton sang tagsa ka LGU tinano man nga disgrasya nga makon mo nga sa ginasundan nila nga tracking tindi ko no masyado kitaon matapos nga na tabunan ang buli nga porsyon sang salakyan
si Jupi siya ning driver, kag may upod pa siya, nga napilasan man, inanoy naman. So anyway, i-check na karon sa aton sining nga mga ka-aksyon. Hotline. Alas 9:14 na. Aksyon Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na
saan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Saan anong nakalintangan Responsable at ang balita Pagdahil na italak na Matasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon. Ayos kay Kenalon Sagay sa Tokyo, Japan, kag kay Martin Gonzales. Good morning, paring Martin. Philip Laurente Araman. Uy, may ginapatamyaw si pari Peter Cedric Auhiro. Happy birthday kay Michael o John Michael Bagan. Kadlawan ni Subongti din ta. Way gisabat si Ma'am Emang, si Tiad, tawag kami si Imo, ma'am, basi may time pa. Kay, ano ini, may bag-o naman ng positive sa call center. Si Dr. Chris Rungon, basi may nasave pa na. Kay parang at least may baluan ta niyo. Ang latest subong, tinalong matabo sini. Anyway, kung na-isolate naman sila, kagway man direct contact sa mga workforce dira, sige man operation gyapon ni. Muning bulubudlay kung kaisa mo ang COVID nga daan, ang mutation niya do kubudlay no? Do kabudlay hindi mo mapulong balag kay ti may mga bag-o nga variant, no? Kabay patani nga after sang yuki ni waay na sang iban pa. Nga magtuhaw pa, nga mga cases, ay kabudlay gid ya. Damatyagan ko do, hindi kita ka move on kung mag-amo ni. No? Naungot kita ang year 2019, 2020, mako mo isa katuig na niyo, halos, ang kalitan niya, worldwide, ang ekonomiya worldwide ya, kwan gid, halitan gid, bangod sining COVID-19 eh. Action Hotline! Pwerte, ang China ka dito pa sila yung nagalin yan daw ka nagka-recover na sila matamat. No? Mga nasyon niya nga daw subong budlayan mag-recover bangon sa sining cases. Carol Montoya, Melchor Baro Carominis Kagawad, may agadra Andy Saludares, Melchorita Ferrer, Legi Villares at Chibar. Morning kay paring Chupoy Magmano. Waigid sila. Basi gamitin ang iyo siguro. Kativer, Mami Elsa Bonilla, Jenny Sulgon, Angelica or Angela Liarti gayon dato, Kativer nabasa ko na. Richard Deriquito, morning man. Garth Maravilla Cacnio, may agadra, Gabriel Pilga, Simong Mongcaltorilla, Jericho Garcia Servania, Jo Marie Formentera, Paper Parsley, yan no helmet, no bonnet sa city limit. Galing kiti hindi pa na pwede sumong na sir. Kay tikapin pagid diri gani na dakop ka way kay helmet mo. Banoy bahandi aksyonar tani mapasar ang aton opisyal laing nga nagsakay sa motor hindi magsuksuk helmet. Parehas bala sa pulupandan kung may helmet dakop. Christine Minies Villalobos, Jocelyn Libuon Dispoho, Ria Riblora, morning dra sa Pinggot Ilog, Nonoy Tahones. Good morning man. Jomar Idulag ba ang iban di ko hindi mahingagaw pasensya gid porte gid kadasig sa atong time way na tagaling panahon no
Way gid may ngagaw si Tian Emang, Dr. Surungon, way mangga salabat. No, basi karon sa udto Action Hotline. Man may bago naman nga case mo dira sa isa ka call center, additional asymptomatic toli pero ara naman suno sa ila sa isolation suno sa EOC. Executive Director nga si Ma'am Emang. Dali na lang kita ho sa Wi-Fi makagamit bala sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Di ka magkalipat amo magkabulig sa inyo. Makatag proteksyon kay ginapabakod niyang immune system kag resistensya sa lawas anami. Kaya mo lang nga produkto, kating iban ka pabugal man nga may mangosteen man sila pero ti uwahi approval sang US FDA. Amo nang kinalain sang Dr. Alfred's kag himo ini isa puro kag organic nga produkto nga may ara sang high quality food grade gelatin capsule dira ginsulod ini nga produkto. Ang nami kay amo lang ini siya ang super variety nga mangosteen nga only Dr. Alfred S. Villarico may-ari diri sa bilog nga Asia. Way kinasimbugan sa anuman nga erba. Ang ining mangosteen para nga way siyang antagonistic effect botamalon way sang madulot nga pagkaguba sang duna no nga healing properties nga ran sa mangosteen. Tilawin nyo sa 10 ka pesos nga inyo pagbakal. Grabe ang mabulig niya sa inyo, madepensahan ka mo batok sa anuman kabalatian nga sa inyo palibot. Available sa Negros Gray, Sincere kag Wakong. Malapit man sa inyo mga drugstores, malapit sa inyong lugar. Action Hotline. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.